Iloilo City Government mas pasangkaron pa ang vaccination drive sa pagka-detect sa Omicron subvariant cases sa syudad. Antique kag Negros Occidental magapabilin sa Alert Level 2. Nabilin nga bahin sang rehiyon Alert Level 1. Inang gintutukan ni John Sala live. John. Adrian Zen, maluwas sa pagpasangkad sang backtracking sa mga nagpositibo sa BA.2.12.1 sa variant sang Omicron variant. Isa sa mga nakita nga sabat sang Iloilo City Government agud malikawan na ang paglaptapa sang ini nga sa variant sa syudad among pagpasangkad man sang vaccination. Halin sang nadetect ang Omicron sa variant nga BA.2.12.1 sa pungsod, nakarecord ng Western Visayas ang 8 tanan ka kaso sang sini nga mas makalalaton nga sa variant. Sa diin anom sa mga kaso nga ini ang gikan sa syudad sang Iloilo. Bangod sa nagadata nga kaso sang sa variant sang Omicron variant sa syudad, sino kay Iloilo City COVID-19 Task Force spokesperson Jack Kunlo, mas pasangkaron pa sang syudad sang Iloilo ang vaccination kag hatagan gid sang prioridad ang booster shot. Ginapabasog ni Mayor Gerald Tanyas because nga may mga pamahog naman sa mga bago nga sa variant. Labanan sa mga na-detect sa Iloilo City ang mga returning overseas Filipinos nga may travel history gikan sa Estados Unidos. Sa payak sini, suno sa Iloilo City Government, wala man sa gihapon sang pagbag-o sa ginapatuman nga guidelines sa mga mapauli sa syudad gikan sa luwas ang pungsod. Kung tanawon mo sa subong hindi magid muna siya ka concern. Although si Mayor Gerald Tanyas siya everyday gid ga monitor, tanawon naton kung anong akto sa national government. But for the meantime, I think the same lang gyapon ang aton. No? Kasi alert level 1 kita and we are gearing towards nagidya sang aton normal. Sa payak sini, panawagan sa Iloilo City Government nga hugot nga sundon ang mga nasambit nga guidelines agud malikawan ang transmission sang BA.2.12.1. Samtang magapabilin naman sa Alert Level 2 ang mga probinsya sang Antique kag Negros Occidental halin June 1 to 15 base sa pinakauli nga klasifikasyon nga ginanunsyar sang gobyerno. Ang syudad sang Iloilo kag Bacolod naman subong man ang mga probinsya sang Aklan, Capiz, Guimaras kag Iloilo ang magapabilin sa Alert Level 1. Nagapabilin nga low risk ang healthcare utilization rate sang rehiyon sa linyara lang ini sa 25.28%. Zen kampante man ang Iloilo City Government nga wala na naglapta pa ang ini nga sa variant bangod ang mga kaso ang lunsay sang first week of May pa. Apang pareho man sa gihapon ang numero sang mga kaso sa syudad sang Iloilo kag wala man sang pagsaka tubtob sa karon. Zen? Madamo nga salamat, John Sala.